Ginbawian sang kabuhi ay isa ka Malaysian national samtang mas sobra 20 naman ang nagapabilin nga missing kasunod sang pag-collapse ang siyam kapanalgan nga building nga gina-construct pa lang sa barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Sunod sa Bureau of Fire Protection o kung BFP, isa ka person with disability o kung PWD ang Malaysian national kag na-trap sa sulod sang upper tail nga tupan sa nag-collapse nga building. Sandig sa Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office, 26 katawang na-rescue as of 2:30 p.m. kahapon, Mayo 24, samtang 23 naman na nagapabilin nga missing. Padayon naman ang ginapanigayon nga manual search and rescue operations. Hindi pa klaro kung nga nag-collapse ang building. Apang sunod sa alkalde sang Angeles, lantawon nila ang construction procedures, lakip na ang soil testing. Ginadusok man sila nga hibaloon kung may substandard materials nga gingamit sa building. Nagpadala naman ang Department of Public Works and Highways sang heavy equipment kag engineers sagod nga magbulig sa search and clearing works.